Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Ang bantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga parangga naman tagpalamati region-wide mga parangga kita sa Nabilin, isa ka oras, 6 ka minutos karong adlaw, Lunes, balik trabaho, kay na wala klase, basi buwas balik naman sa normal. Kag basi buwas balik naman ang klase. At ini ang numero sa kalendaryo Petsa 26. Nagapabiling kita gyapon sa bulan sa Setyembre. 90 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pagita nga bali 97 dias. Goodbye 2022. Welcome 2023. Lunes naman natin sa nga pagpangalaga at sa kinaan liwat naman natin nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siling nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton siling kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton mga pagbantay mata kagdurunggan oras sa kagabiyo ng atong silinga Patrol 1 Brabado Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Aton naman liwat nga bantayan kag aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Para si Action Cell Minardo nga maga-responder back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang ato naman nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, news center, breaking news, flash report, just in report,
ginatutukan ni aksyon ang Depensor Lisay. Opdama kita sa atong sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng News ni Alagad, ang News ni Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa labilin isa ka oras, 3 ka minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Kamusta nga aton nga mga suking at agpalamati kagabiti doon na bulabog ang mga taga Southern Negros. Kaya dito ginagsentro ang puwerting waswas kag bu sang ulan nga nagpabaha sa pila ka mga banwa kag syudad dito sa southern part sang Negros Occidental, ining si Bagyo Carding. Pero ti pagkagad daw nagbalik man sa normal ang pinaka mga banwa kag syudad ngagin sulod sang tubig baha tuga sang ulan nga dala ni Bagyo Carding. Worst ang Luzon. Daw amo giniya ang natulo tam-an gid area sang Luzon. Daw dito gidya naghanot kang nagbalbal ang bagyo nga si Carding nga nagpabaha sang pinaka mga probinsya pila ka mga riyon. Worst to kay may mga nagkalamatay pa nga mga utod daton nga mga rescue group. Unexpected kaya nakusab lang ati ang ila sini nga kabuhi taya man mo. Nagabulig sila rescue pero ti ang ila kagalingon kung isa ti daw hindi man nilagid mabantayan. Amo na nga ti ang aksidente kung kaysa hindi tagid malikawan, no? Amo na nga ti pasalamat kaining si Super Bagyo Carding medyo naghina-hina na ang iya sining puwersa kag ang forecast sa pag-asa ari na siya sa area sang West Philippine Sea. Ang direksyon niya pagwa na sa far pakadto sa pungsod Vietnam. Nolisdan ang presidente naton sa Pilipinas, Bongbong Marcos, nagpatigayon gid sang aerial survey sa mga lugar nga apektado sang sining Bagyo Carding. Di halos ang igo ang aton nga agrikultura. Siguro may mga measure naman na imuon ang aton sini presidente nga makabulig sa aton nga mga manguma nga naapektuhan sang sining super typhoon nga si Bagyo Carding. Hopefully, buwas magagawa na ni siya sa Philippine Area of Responsibility. Kag hindi na magbalik pabla nga makadugang pahalit sa aton nga mga kauturan. Sa aton sining nga mga Facebook lovers, sa aton sining nga mga suking at agpalamati kada gabi, nagaanta na karon chimpo kag ligo ang inyo nga mga greetings. Pero ayo ko lang sa inyo, hindi nyo gid masyado kalaba ay ang inyo nga mga panamyaw bala. Ako magtamyaw ka mo, palihog lang isahon na lang. Hindi bala nga paglapta-lapta nga pagtamyaw, ha?
kung mabilog ta mas mayo gid no kag kung mabuhin-buhinan ta kag majutay-jutay ta lang para nga malambutan taman ang tanan kababasahan taman ang tanan nyo nga mga greetings diri sa ato nga pagpangalaga. Pero ngayon ko lang permis sa inyo like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Ang mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya naman sa Lotto 655, kag 645, ang jackpot price lunsay. Huwag sa mga nakakuha. Sa 655, mapati ka ang jackpot price, 214.1 million pesos. Sus! 214 milyones ang jackpot prize sa 655. Oh, grabe, no? Kung masulom ni ba lipat kag isang apelido mo. Muna nga kung ang ato nga makutura nagapanahor, iway man na sila gamis sa pagtaya sang luto. Kaya basi bla, swertihon kay sus. Daw baha lang na nga di mo mapaktan nga nga daludo ang kadibinasyon mo, no? Sige. Kasi ning maulano nga panahon, medyo extra lang nga paghalong, ha? Sa mga driver nga nagamonitor, ka nagabiyahe pa mo ni oras, halong kita sa dalanon. O sa mga pulopaksi, kag tumbas ang puno kahoy, sa nga sang kahoy. Lagi na malikawan kung kaysa sa dalan, no? Sigurado ko, ay naging maniguro sang maglagaw mo ni oras, na mag-inom pa kati karaing katugnaw sang lakat kapanahon. Okay? Sa mga nagapamati man sa ato ang karong gabi, extra halong lang sa makabatan, ha? Kadamo naging sa kabatan sa bunga lagulad sa syudad sa Bacolod. Pangita sang target nila. Kapangita sang sa lakao nila. Muna nga kung magtulog ta, check tagid ang gate, ang mga bintana, portahan sa ato sinipulian. Ibisan makasulod sa compound. Kung nakalak ang bintana kang aton nga mga portahan, at least ayawan man siya ka sulod. Di na nato pagsalig permis atong kapulisan. Ang aton nga mga barangay tanod ti kung gabi hopefully nagalibot man sila sinitagsa ka mga barangay. Mga ako lang ginapasalig yung tanod sa barangay Panukoy, kung libutay lang kung gabi kagagahon, hindi ni sila mapaperdi. Kuwartiya kaktibo sang barangay tanod namon niya sa barangay Panukoy. Ginapatikal ka ginapabugal kung ginaslaya kay siyado ka mga pisan ang mga tanod sang barangay Panukoy. Iga palo leaders man na sila kuno mo. Pisan ang kapitan, pisan mga kagawad, di mahuya mga hindi sila magpisan. No? Okay? Sa mga tanod to sa mga barangay ta, ha? Abi pag giho-giho mga mo kag pag robing mga mo kun oras ang kabihon, labi na gid kun orasang kagahon. Kaya mo ginang inuguwa sang aswang. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes na sa mga report na gikan sa aton sining mga correspondent. Unahon ta rin report sa aton sining Patrol 1. Sa aton sining Bravado Patrol, kamustahon ta ang paglibot-libot balik ka papagalagad ni Axon Zel Minardo sa Lunes naton sining presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Axon Zel, good evening. Action Eric, mayong gabi. Bago na, kasi yung mga mayong gabi. Namiay, yung gabi. Kagati. Ang mayong gabi mo nga, ang mayong gabi mo nga na greetings do katugnaw gid.
Yeah. Baka bugnaw, Ang bagyo bla. ari na sa aton. Correct. Ang bako gani, ang bagyo na lang kadto kay kung kita magkadto sa bagyo kagasto. Amugid. Oo, ti. So, for action, Eric, nung subang nga gabi daw, nagasugo naman sa nalithe. Mamambala ko tanin, naghulaw ng ulan, pero walang kita ko sa may windshield. Gatopa naman ang ulan. Ara naman. Ara naman siya. Namo na nga hindi ka nagagawas patrol. Na. Oo. Hindi nakagwa. Mambala ko tanin, sa may likod ka pala action, Eric, nga carnival, sa may SM ayon. Oo. Nag-open na to sila. Amo nga nasa ning ko tani nga nami to tambay bla kag stadium mong video mo ga live report ko to nami nga katiga ulan galing oh. Oo, ari naman no, nagdagko ng tupa sang ulan no. Maguba Dito sa may, naman ang oo, sa punta na duty mo. siya oh. Oo, dira paliko bala sa may station ta. Sa may hospital ayon. Ara na? Nagatudo, nagdira ang ulan action, Eric. Dati, Oo. subong sa mga kauturan taga kalabanan sa mga naka-jacket na kasi bugnaw ko natugnaw dyan sa gyapon action, Eric ini ang huyop as ang hangin so kahit Bermans na. Oo. Kung aga kong kasisam daw summer pagka gabi maulanon ang tiyempo sa may syudad sa Bacolod pero kaya amo ni oras ya lakas ng trapiko nato normal naman ng mga nagbiyahe ganing gym at siya ko daw naglaka-laka na naman ang iba nag-amatamat naguro pa huway o kung na parking siniaksyonerik so kahit subong nga gabi halin ta sa nga kagina sini sa aton nga pag monitor man kaluyan wala man sang pag binaha gid diri sa may syudad sa Bacolod pero naka fully alert manian sa may CDRO action, Eric no kagiban pagid nga mga rescue teams mga ambulances sini sa mga areas mas strategic areas diri especially dira sa may New Government Center na diri sa may Dalan Lacson yung mga ambulance naka-standby kasi subong mo kabalo na kita maulanon tay mga tuturan ta grabe magapadalagan kung isa sini sa ila especially mga nagamotorsiklo action, Eric no hindi gid di kawan kung kakisay ni ang aksidente. So, dapat ang panugyan natin sa ila sa ni ang helmet. Kung pwede pa lang mag-helmet agad sila. Kag nakasapatos yun, no? Ang mga grade got ba, grabe. Dire kaniya yun sa may tunga ang ulan. Nariya maganda na sa may 8880 kaliyaw. Gabundak ni Action, Eric. Nandito sa may Dalan Lacson. Amo pa lang tere-tere. Nagtulot talit hiya Action, Eric. Subong gabi mo ni oras so ang ulan na nag-amat-amat na tudo. So sabagay ti si Bagyo Carding nga pagwa naman Gani mo gani. Kag pangamayoon ta lang nga pagpatak sa pitsa 1 sa Oktubre way na ulan kag mangimayong chimpo bla. Yung kanta nga it's time to smile again. Ayun di purma. Ano gabi man? Todo grabe. Tiyan mo na nga pangamayoon ta lang nga pagpatak sa pitsa 1 mayong chimpo Gani. Kiti hindi bala opening na sa maskara? Oo, pero sa 30 daan may kick-off pag diya. Isa pa na. Oo, sa 30 Biyernes, Friday night. Oo. Mga banda may ara sa Rico Blanco nga daan. Sa di na ko sa NGC na, Sa NGC. Sa Lubong sa Maskara. Yes, mo na ang event no sa may September 30. Teka mag-inula niya 23 days, no? Kahit 23 days sa maskara, hindi ka ma-enjoy, no? Amo nang ginapangamayo sa ibaan, yung tali mag-ulo-init lang, no? So, kaluyan na kay manuguwa naman si Bagyong Carding, no? So, base pa lang ma-enjoy gid sa aton nga kauturan, nga damo gid events, no? Sa Maskara Festival nga paghiwaton ni Action, Eric, no? So, dire sa may ang mga dagko nga salakyan, nga pag-gawin dire sa may Bradco, Action, Eric, ko. So, kay sanay baluan tan may truck ban. So, hindi sila kaagi sa may downtown. So, may man kay ginasunod man nila ang Police Action, Eric. No, kan ang rules and regulation adriyas sa nga bitaw. Nga daw 120 tons, mag-over ka 120 tons sa sinakyan. So, hindi gina pwede sa may downtown area. No? Dari sila gagi sa may Dalan Rizal. Tapos, dito sa may ginaagyan ni Action, Eric sang punta Taytay nga mga salakyan kag kasubong man sang airport no dira sila nga linyada sa may adalan San Juan siya. So ari kita sa may carnival de Action, Eric. Tiway naman sa may nagalagaw gura mo ni oras tas carnival kay ulan da no.
Oo, sarado naman eh. Ati sirado. Ati sino ba? May Sarado malagaw kay kay- Gaulan man? Oo, ay abre, pero wala may tao. Di, oo. Buwas, may klase na guro? Oo, may klase. Kagati, kalabanan, gidya, dito sa may NGC, Asyoneric, no? Ang dribe, budlay gido, kay kumagulan-ulan, gadanaw gid, kay Oo. ang, din nila, duta, di ba lao, gin natampukan na na Asyoneric, nga gin napakutkutan, pero lain, i-compare mo ba sa NGC ito, na may mga hilamon na payagamay, tidre, napot siya, kiniha, ang pwesto, no, sa kauturan naton, sa may Carnival, no, sa may, di Barangay 12, na di ayon Asyoneric, no, Oo. so, ang Baywalk, sama sa na Sambita, sa October 1, pa man sinima open, Asyoneric, no, Gani so, man. so kaluyan na nga, no, magsaulog adri sang Mascara Festival sa may siyudad sa Bacolod mangin maayo na ang tiyempo. So tayo mga kauturan talaga ng iba na sa may barangay 12 Asyoneric no gabaka-baka yapon biyahin ni mga naga-tricycle Oo. subong nga gabi gati ang mga IPM diska naga ulan-ulan napadayan yapon ang pagpanghakot nila siniyasang mga basura pangolekta para ma-maintain pagidreno ang katinlo sang syudad sang Bacolod although nga ti sa mga pipila ka areas no kay ang basura sini ang disadvantage ng gidri Asyoneric na kung na magasupon adri sa mga drainages na mapag nasubong ang gina kayo sa mga dalan especially diri sa may dalan Araneta sa Tubang Metrodome no ti malapit na lang matapos kay ang drainage na matamat man nila butangan sa nga tamburo no makitaan naton kag ang dalan diri sa may San Sebastian no gina amat-amat naman ang nga kay diri kay ang piyak nga lane natapos na so ang piyak naman ang ilag gina amat-amat kay Osine so si Migo tadi Sino? si Migo Tito Vincent no nagyan na mo Si Vicente Similiano? Oo, si Tito Vicente kay Vincent niya kon si Tito Vicente sa Miliano mayong gabi, yes. So, dira siya Asyoneric, no? Ang plastareda, kamayo, giman. Kaya lagyan, gidang yung baligyaan niya Asyoneric, no? So, maka-income gamay si Tito Vicente. Sa buong damo, para yun, gyapon niya. Ang gainula niya, ang paninlo diri sa may downtown area. Oo. No? Ara, gyapon. Gani Asyoneric, man. yung mga Gary, volunteers Gary, ng si mo syudad. si Sir Ven Salvacion sa Station 2, ho? Oo, Sir Salvacion, kamusta? Way kita na? Galibot-libot sa sila kung patrolya sila muna sa area wa. Gini ba sa iya? Gani. At si Salvacion to hindi gimana yalaw. Ay, do gwapo gimana yung nga pulis. Oh, kita mo pag sila mga gwapo, oto dahil nang imo nga linya, no? Galibot-libot sila sa ila area, Station 2 nga area, no? Ronda sila. Ang Station 2 nga patrol car upod kay Sir Salvacion, no? Kay Vince Salvacion. Kaya may nadakpa mga kabatan do ako bilog panguldap da nga kag nagapang saka-saka sa isang station number 1 takpan gid nila kagabi man, no? Action cell. Yes, action Eric. No? So, na si Sir Salvacion, pisan-pisan, ginaya. Pisan-pisan gid. Pisan-pisan, ginaya, no? So, Bilib ko, dari pala sa may Central Market, action Eric, ano din ginatawd-tao, din nila pangso. Oo. Sa Blue Key, gina-amat-amat nila kayo, gina-repair. Na dari ang Central Market, action Eric. So, nagligad pa ni, danalikop na di gani, ini ang mga tubo nga hara sa may bloke, no? Sa tubang sa mga bloke, sini. Oo. Kaya nagligad daw, dari na di sa may Gatuslaw ayon, no? Pero, ang sunod na nalikop na kita sa tubo ining mga bloke na tubang sa Central Market so gina-repair ko na nadre na para mag okay ini ang padakakuan siguro action Eric kay ini ang mga sasagwa di ba may posibilidad nga agaan sa pwesto na dira sa may sulod sa Central Market dito ka budlay na gidiyon nagamat-amat naman sila damo diri ang alagyan so ang lane ko kakisa sini sa may likuan gid ayon sa may dalan nagatuslaw sa nina so naga-akupar na ako nagina-akupar na sini sa mga sidewalk of vendors but so far action Eric ang aton nga tiyempo subong no maulanon sa gihapon kagati in general lang ang aton adriya nga sitwasyon sa may siyudad sa Bacolod maayo man kaya wala sa mga dagkuan gid nga mga insidente
ang nagkalatabo subong nga adlaw. Kag sa aton nga mga tagpalamati, maghalong gid kita tanan, hindi magsulay-sulay sa ulan kay kamahal sang bulong Kabudlay mo hospital. Kabudlay mo hospital down ka ginanay pila ka mil lantis ka makasulod. I-priority ka. Kung wala ka kwarta, mahulat ka na lang gid ang imong tsansa niya. So halong gid no sa aton nga mga kultura kay subong o damo pa mga nagbantay sini sang jeep gan action Eric no kay medyo malaka-laka na gid subong nga gabi ang jeep nga nagabiyahe sa aton diri nga pag-checkya no pero kung wala naga ulan sini ti baka man ang mga jeepney drivers naton sumagani ang taxi na pipila naman lang ni ang aton nga makit-an no kay ini ang mga modernized jeep diri sa syudad sa Bacolod nagamat-amat na gid damo sinigaling kay ti ang tao ya depende naman action Eric no kung diin nila luyag magsakay sini so dapat spread love lang sa mga drivers no ang mga siyempre damo man mga naganlinutang mga storya no may ara pag sinita ID pero ti ano lang intindihan na lang gid no kay pareho lang man nagapangabuhi kita pag naga-provide sa aton sini nga mga pamilya. So, Action Eric, amo ina ang latest diri naton nga sitwasyon sa may syudad sang Bacolod. Observation report kagikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Sel Minardo reporting live sa Patrol 1. Padayon pa yasin nga paglagulad sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod. Padayon ang pagtupa sa ulan. Pero hindi na gid man na shadow kabaskog i-compare sa nagligad nga mga ginabi. May gabi dira kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion sa La Carlota. Amo man kay migo ko Bob Brancia. Amo yang restuto Bob Brancia sa Dumangas. Gano kada paray ka bantay na kuan barko balik dis Bacolod halong kada Mr. Mrs. Bob Brancia and the family alin yung lagaw-lagaw kay bisan paano maka-relax man ang migo ta no si migo ta Bob Brancia pare halong kalanda Action Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 19 na. This time, i-check na mga report na gikan sa atong siring mga correspondent. Standby sa report na Action Roger. Standby sa report na Action VJ. Unahon ta report live gikan sa 1st District. Toboso, Calatrava, San Carlos area. Yari ang natipon nga mga report na Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa number 1 sa Action Nelson Pateño sa report. Action Nelson, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi. Kaga sa aton sini nga mga ka-action, mayugid nga gabi. Kamusta ang lakat na sang tsimpo na sa inyo? Ulan pa da? Wala di ulan. Away ulan. Kag wala man da baha-baha? Wala man di baha-baha. Very good, very wala good. Wala kami deklarasyon di nga klase kina. Okay. Kamusta mo may klase kay na? May klase kami diya. Ate, good. Kabay pa buwas nga mga imayan ng lakat sa tsimpo ta kay managwa naman sa Bagyo Carding Gani man, gabi, kay nasang kagawon daw gainulan pa da pagalinta. Oo, arigid. Daw way untat ang ulan. Hasta subungan yung gabi, Hasta pa subong? Oo. Daw lagi ka mo da pero pasalamat, Action Nelson, kay ulan-ulan sa Bacolod ya daw, hindi gid siling tayo yun, kag damol. Unlike to sa Southern Negros daw, damol-damol to ya. Oo, ti daw gabinaha na to ya. Oo, gani. Pero galing kay ti sang aga daw, nagbalik naman sa normal, kag nag-subside naman Ti sa amon, di wala problema. Pero ti padayon ang pagbantay sa amon sinidiri nga mga mga DRMMO. Okay nang langgid. Kay ti heightened alert sila. Kagway labot sila ti damo man kamo da lugar nga kung magsiging ulan nga baha man damong no. May landslide pa nga paman. Tamo nga nagbalantayan basta man yung mga chimpo hindi kita matag kumpiyansa. Ti mayo man kay ti while nga naga-declare ang ibanda yang wala klase diri sa norte so far wala man niya sang direkta nga epekto ang ang ulan di kay actually ginaya sa aga paabot di init. Oo. Hasta na maghapon hasta subong ti wala gidya
sang indikasyon nga magulan aksyon Eric. So meaning mayong tsimpo dire kag wala dapat kabalakan. Very good. Ang mga kauturan tangara dira sa south kun sa norte ang paghahisgutan. Medyo matulutaw nga mo sin area dire. I hope pagwa ni karding ti taway na gid. Dani ka ba? Mainit naman. Oh. Kagamo na pagbulubantay naman kay basi kun ubo naman tabla. Oh, Kainit naman ang sunod sina. So medyo okay naman ta so far. Ang balita aksyon Eric sa gin-isa nga pwersa sang Calatrava Police upod ang 3rd Mobile Platoon sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sang Tubuso PNP ang nagapatigayon sang pag-aristo sa isa ka suspetsado nga may kaso nga pagpangawat nga ini siya ang ginakilala sa kay Edgar De La Torre, 41 anyos, may asawa kag residente sang Sitio Punta, Barangay Poblasyon, Banwa sang Tubuso. Ini siya ang may warrant of arrest nga ginapagwa ni Judge Charmin Bellones Mascardo, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court diri sa Calatrava kag Tubuso nga napitsahan sadtong Nobyembre 24, 2020 action Eric. Ini sa karon ang detinado diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Sa iban nga bahin ang aton sini nga makapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava ang nakaaresto man sa kaya Lina Antipuesto, isa ka kolektor sang isa ka pahampang violasyon ini sang Republic Act 9287 o kon Suite 3 action Eric. Ini siya ang pumuluyo sang Barangay Kalampisawana, Banwa sang Calatrava. Sa pagpanguna ni Pulis Major Lumiain Lidawan, ini siya natigayon nga madakpan dalang ya sini nga maging gamit nga mga pulpin, papel, tali sheet action na Eric kagasubuman kwartang 140 pesos. Ini sa karon ang ari mandiri sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Sa iban man nga bahin, antes kita magtakop action Eric, congratulations by the way sa aton sining amigo si Police Lieutenant Colonel Roberto Injape. Gani na promote sa LTCOL na sa. LTCOL na sa. LTCOL na siya sila Police. Ni Kuya Barila. Ni Jake. Oo. Police Lieutenant Colonel Jake Barela. Oo, ang bagong hipis ang Escalante City. Very good. O dungan gid sila nga duwa ti mayo na nga balita sa Negros Occidental kati parang iban makatilaw man la. Gani. Oo, makasaka-saka man ang iban ti amo na ginasiling congratulations. Yes. Ti kon mayo nga performance na mas mayo pag kon sige-sigihon nila action Nelson nga performance bla. Oo, kakagti ang namida kay makahold na sila Dagko nga city. Correct. Kung makauyat ka na sa Dagko nga syudad, but siningon na ng promotion na para correct. sa full-fledged colonel. Oo, pero tida do mo madugay-dugay na. Ha? Do madugay-dugay. Ati mo gina. Oo, makaulat na sila. Makaulat na sila na hulat ganun pila ka tuig karon kay dali na lang na mag full-fledged makahulat gina sila. Muman gani. Sige, by the way, congratulations sa kay Kuya Jake Barila kag kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr. sang Sagay City PNP. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayo, salamat gid aksyon na Nelson Pateño reporting live gikan sa 1st District, Tubuso, Calatrava, San Carlos area. Matulutawhay ang area ni aksyon na Nelson. Way giman sa dalagko nga mga aksidente, nga mga insidente.
Durante nga amat-amat nagadalom ang aton sining nga kagabihon. Alin sa report ni Aksyon Nelson Pateño sa luwatan naman ang report gikan sa segundo distrito area ni Aksyon Roger Gutib Cadiz sagay kag syudad sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga aksyon, sa aton mga balita Aksyon Eric, gikan diri sa siyudad sa Cadiz Norte, kabayan sa probinsya sa Negros Occidental. Bao, medyo makarek-anay ang timpo. Wala ka Aksyon Eric, aksyon na magulan niya. Okay ng timpo na ito na. Diri sa may bahin sang Northern Negros Aksyon Eric. Now, pila ka mga balita, kay may 3 ka mga vehicular accident di nagluntad. Balin kagabi, duha kay ina sang aga isaman kagini sa siyudad sang Sagay ang duha isa naman ang sa siyudad sang Cadiz Aksyon Eric. Sa din ang natabo nga aksidente may mga alas 8 takna sang gabi kagabi nalabayan namon ni sa bahin sang Sindarique National Highway. Isa ka motorsiklo ang nagtumbling cross dalan kay naglapaw scatter may dining ni ang 4 lanes sa nindalan, pero taman pa higad, medyo nakainom-inom. Ang biktima, mga alas 8:30 takna sa gabi, kagabi lamang ang biktima, ginkilala dito kay Antonio Dumayari, 46 anyos sa edad, kag-residente sang Purok 15 sa Barangay Poblasyon 1, siyudad sang Sagay. Suno sa report, magapauli na sa kutani, alinman sa siyudad sang Cadiz, sang maglapaw kung matama niya kapigad to kang nalapaw sa gutter sa karsada, mabalik sa kutaryo galing gati nagtumbling ng motorya. Amo na nakakod siya sang madamo mga pila sa nawong kaglawas nga gingagaw man sang rescue kagin dala dayon sa Alfredo Marañon District Hospital kagin dapatan man sa nagakaygo nga pagbulong. Now, sa Barangay Makiling naman siyudad sa Sagay, may araman nga natabo nga isa ka aksidente sa din ang motorsiklo, ginasakyan man sa biktima nagbunggo sa isa ka tricycle. O sa makuha ang pangalan sa driver sa tricycle, pero ang biktima na magigilala kay Jake Chavez, 32 anyos sa edad, residente sa Purok, Kabulakan, sa Barangay Makiling, siyudad sa Sagay. Suno sa report nga gapauli man siya sakay siya motorsiklo nga Rose single motorcycle halin sa iya ginaobrahan sa isa ka construction site sa may siyudad sa Cadiz kaga mapauli na pakadto diri sa may siyudad sa Sagay pag-abot sa may area sang Barangay Makiling proper na kutan malapit na sa sila sining lugar sa mag-overtake sa isa ka single man nga motorcycle. And pagkatapos pag-overtake niya sugata iya isa ka tricycle kay dito nakabunggo siya. Nakangkod sa pila sa ulo kag subungan siya sini nga paa. Medyo gawaras-waras kasi gani kagabi pag kadto naton to sa Alfredo Marañon District Hospital kay nakainoman Aksyon Eric no puro nakainom so perti kadamo sang bagras kagapila sa lawas pero pa sa payag to sang nagdala sa iya to gatinder man siya nga pamilya niya nga wala man maano iyang driver sang tricycle kaya mo pa kanya nagbulig pero kung taon sa lagid sang sining nagamaniho sang motorsiklo nga si Jake Chavez so pag-overtake niya ate amo to medyo ang dalan iya nga iya sa tricycle amo na ang iya sini nga ginagyal kaya sugata ang tricycle nga to nagtuga sa pagkabunggo nagtuga sa pagkapila so inatanan ini siya natabo niya mga alas 6:30 takna sang gabi man ang ini nga insidente now kay na sang aga pagid Aksyon Eric may mga naglatabo pagid nga isa ka aksidente man nga sa diin ang isa ka nagamaniho sang motorsiklo nagapadalaga na rin diri sa may siyudad sa Sagay padulong kung tani sa may siyudad sa Cadiz pero pag-abot sa lugar nila sa may Hacienda Aime
barangay Tinampaan, may mga alas 9 takla sa gabi natabo ang among insidente kag ining maniho sa motorsiklo nga si Alquino Bantasan, 37 anyos sa edad, may asawa kag residente in isang Block 21 Lot 12 sa Dalan Kabahog, Barangay Zone 1. Pero sa report ni Kamaniho sa isa ka Rosing Classic 250 nga motorsiklo kag nahalin sa siyudad sa Sagay ni siya kay magapauli na kung man pakadto sa siyudad sa Cadiz. Alas 9 para sa aga kag may naglabay nga isa ka pedestrian. Ang isa ka senior citizen nga si Armando Ayuso sa Gailes, 67 anyos edad. Kag residente ya sa Sidaime, pagtabok kaya tibungguan gitya kati marasig padalagan kini ni Ray Alquino sang iya sininga motorsiklo. So duha man sila ang na kuan na tupa sa simentado nga dalan. So sang ini sila ginpandala sa rescue ang sabay sa Cadiz City Emergency Clinic, ang driver iya sang motorsiklo nga si Ray Alquino gin-transfer sa Dr. Ramon Gostilo Hospital sa may Banwa sa Manapla, samtang nagdangat naman sa Cadiz District Hospital ini si Armando Ayuso nga may mga pilas man sa iya sining alawas sa tugas sa sining pagka-aksidente. So pareho sila nga ati mga pilason kagin karon naka-confine sa Hospital Action Erica. So parte mo na ito nga report, balita, informasyon gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Tami tali siya po na si Major Nelson de la Cruz pumati sa aton, si Fiscal Benjamin Maido sa siyudad man sa Victorias, kag subog man sa kay Ma'am Linian Maido, o pamati sa aton karon nga gabi, bumanda sa kay Police Colonel Calixto Mabugat. Amuman sa aton kinila nga mga maukod gid kag pramati kay Cap Madali Diaz kag kay Mr. Jonathan Diaz, kay Toto Joel kag Inday Ibasago kag Migo Nonoy Manggubat. Para sa Action at Patrol, ini sa Aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Salamat kit Aksyon Roger Gotib gikan sa segundo distrito. Mga natipon nga mga pulis sa report. Sa ilo naman kita sa ato sa palamatinan this time. Live report ng Aksyon PG posible. Natipon nga mga aksyon balita gikan sa listening nga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Reports! Ari sa Aksyon PG posible. Line number 3 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon, Eric, no, kag sa aton sining nga mga aksyon nga nagapamati no, sa aton sining iyang pagpangalagad sa sining gabi no, sa aton sining palatuntunan. Aksyon, Eric, nangin masako kita kagabi because ginbantayan naton ang pilaiyak ka mga anunsyo sa pilaiyak ka mga local government units diri sa may probinsya sang Negros Occidental, partikular na sa may bahin sang ikalimang distrito sa aton sining probinsya. Kimanti kahapon no, nagpagwa ini sila sa pilaiyak ka mga announcement tuhoy sa pagsuspender sang klase sa tanan nga level sang tanan nga mga bulutuan diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Is it or regardless kung ini ang public or private school. Aksyon, Eric. So kontagid no, ginadayaw tagid ang aton sining mga LGU diri sa madasig aksyon. Aksyon na Eric, ano? Sa pila lang no, sa mga banwa kag syudad nga nagpagwa sa ila sining mga suspension of classes sa ginalakipan sang banwa sang Binalbagan, syudad sang Himamaylan, banwa sang Hinigaran, Isabela, Moises Padilla, La Castellana, kag madamo pa. Aksyon, Eric, kimanti kon sumaw naton sa 31 ka mga LGUs sang Negros Occidental, kapin sa 24 ka mga LGUs ang nagsuspend sang klase para sa sining adlaw Lunes
Setyembre 26, 2022. Speaking sa sining klase aksyon na Eric, no, bagugid lang, nagpagwa naman sa anunsyo ang Pontevedra LGU nga tiibos nga adlaw Martes, Setyembre 27, balik na ang klase sa tanan nga level matapos gin-suspender ini kagabi aksyon na Eric, no. So una na sa aton sining mga aksyon maghalong gid kimanti medyo nagalain pa ang aton sini nga panahon. Sa piyag na bahin aksyon na Eric ginpasakaan na sang kaso kagina angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang ginadumilian nga droga. Ining si Richard Hinesera, 35 anyos, kasado kag residente sang Barangay 7 sa Banwa, sang Isabela. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP sa aton sining interview sa iya. Kung madumduman si Hinesera ang subject sang ginakasang operasyon sang Isabela PNP takna alas 12:30 sang udto kahapon, Setyembre 25, 2022 sa may bahin sang Pacoma Village sa Kupini sang Barangay Gintubhan sa Banwa, sang Isabela. Ginpahayag man ni Lieutenant Balinario nga ang ining si Hinesera ang nagpositibo sa drug test nga ginhimo sa iya. Dugang pa diri ni Lieutenant Balinario bago lang gid nigali no nakagraduar ining suspect sa CBRP o kung ining Comprehensive or Community Based Rehabilitation Program kag nalakip man ini siya gali aksyon na Eric no, sa drugs watch list sang Isabela PNP. Nakuhaan ining Hinesera sang duha ka mga magamay nga mga sachet sang ginaaligal shabu kag ini ang nagabugat sa 0.230 grams kag nagabalor 1,564 pesos. Ining si Hinesera aksyon na Eric ang nagatrabaho bilang isa iya ka tricycle driver. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario. Actually, dugay naman na natin gina-monitor kasi mo na pala nga despite nga tapos na sila sa ilang mga si PRP kag nag-surrender, nag-voluntary surrender sa ilang para sa authorities, pero ginapatigayan sa gitna po ng monitoring sila. Kung nag-tuodid niya, nagpag-uragit sila kung nag-engage sila Japon sa illegal na droga. Nabatian ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. So far, amo ni ang madulongtang nga mga update kag balita para sa Action Night Patrol. So far, no, nagpasalamat kita Action Eric Kimanti Wagid man ano sandalag ko nga nangin epekto ining si Bagyo Carding kag isa karon padayon pa ang ginapatigayon nga water level monitoring sampilan naton sina diri ka mga LDRRMO diri sa may bahin sang ikalimang distrito sang probinsya. Report nagikan sa ikalimang distrito sa Negros Occidental, ini si Aksyon VJ Pasible, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Daghang salamat gid Aksyon VJ Pasible, report live gikan sa Quinto Distrito. I-recap ko na ang resulta sa STL. Tatlo ka draw. Ang first draw kay na 35-29. 35-29. Second draw sa STL 10-21. 10-21. Third draw 15-9. 15-9. Resulta naman sa Lotto 655. Wala sa mga nakakuha sa jackpot prize at 214.1 million pesos. Resulta 655. 752. 3, 34, 46, 50. Again, 7, 52. 3, 34, 46, 50. Ari naman ang resulta sa Lotto 645 jackpot prize. Wala sa mga nakakuha. 8.9 million pesos. Resulta 645, 30, 38, 43, 16, 22, 25. Again, 30, 38, 43, 16, 22, 25. Katon nga mga greetings sa ito sa Facebook Live. Nagabidira kay Rimar Hicano Halasgo.
sa Banwasang Valladolid ga monitor gid. Sila ni Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid, kay Primota Ervin kag Primata Malisa Magbanwa dira sa Barangay Pahanukoy, kay Bari Itor Saita sang La Carlota City. Maayong gabi gid. Greet ko lang, happy birthday pre angga kag aning boys. Alin kay Ronnie Gavilan sang Barangay Pahanukoy. Happy birthday lang kay Bonbon Hanoy Himpit sang Village Malaga, La Castellana. Alin kay Bong Ogatis Hanoy. Kay Axel Payas, mga Payas family sa Barangay Estipanea, iya lang ginatamyaw. Jenny Solgon and family kay classmate ko Romel Pagsuberon sa Valladolid. Wala nga pagpaurok-urok kay Annalyn Laurilia Hizora. Ayaw nga gabigid. Kami ako man si partner ko Roxanne Payas. Alin na kay Axel Payas. Sa kay Janice Agarin Solilapsi. Ginatamyaw lang si Edeline Claridad sang Barangay Tabunan, Bago City. Maring kinala siya guys ang Tokyo, Japan, mayang gabigid. Kay Napa Hilugo sang Hinigaran. Kay Sally Aoki Di Sosa sang Sambel Age, mayang gabigid. Rofino Ira Gavino sang Handumanan. Mr. Arthur Jeff Vilasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Lolet kag Papa Joe Jalagdon. Pamilya ko dira sa Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Salamat sang 50 stars. Mili Uligo sang Vanis Cafe Tangob. Birthday gali buwas ni Paritalito Baba. Wow. Balagi da toto Milili Uligo si Migo ko Lito Baba nga happy birthday in advance para buwas nga lang. Happy birthday man kay Kativer. Birthday gali ni Kativero. Happy birthday Kativer. Leo Braca, mayong gabigin. Joe Silin, good evening. Kinatamya ko kon 6 puro barako na mag-utod ko. Tapos mama, papa, dira sa Barangay Banago, Hilyada, Bendicio family sa Naga Camarines Sur. Alin kay Nika MB Chica. Sa Purok may gugmaon, Barangay Panokoy, Malones kag Urivi family. Ang panamya halin kay Mary Ann Malones Urivi. Nanay Vangeline kag Tatay Lando Florogo sang Purok kay Sano, Barangay Alhis. Halin na kay Evelyn Sinaon ang panamya. Ami Aguilar Maghari Sordilia, good evening. Yvonne Butcher sang Germany. Tamyayo lang si Mr. kag anak ya, kag pamilya diri sa Morsya. Na like na, nakashare pa si Yvonne Butcher. Diding Alhamiento, mayang gabigid. Vanessa Mayo, salamat si boss nga 50 stars. Kami ako dira sa Region Pearl Homes, Alihis, Amado Briones, Walter Lamique, kag Tokayo Eric Villanueva. Alin na kay Rodora Villanueva. Kapamati man ang mga taga Valladolid, pamilya Nohas kag pamilya Iligan, alin kay MG Iligan Nohas. Sister Mrs. Alvarez, Nitz Mercado Herrera, and Inday Lina Mercado Bustamante, sang Tangob. Alina sa Minnesota, USA, Vanessa kag Doc Matt Mayo. Ulang Duta, Bago City, ara si Jonathan Rinaxi nagamonitor. Sa Talisay City, araman si Don Di Blanca. Sa Hacienda Rupina, Barangay Alianza, Bago City, Amado Ladua Jr., kay Allen Marlinco, Inday Blasa, kay Primo Noel Magbanwa Lagos, oy kay Kuya Japit Piokid Barrera. Harap pa si Kuya Japit Piokid Barrera. May gabi dira si mo kuya kay ate, kag sa kay bunso da monitor gid. Bet Butal Pilayo, may gabi. Manandira nga pagpaurok-urok. Sa kay Maninay
Inday Senchamorph. May Kakalor Bibidor dira sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takuling. Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Sa kay Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Kay Tuto Chong sa Apollo Restaurants. Sa kay Bambang, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Mama Bethy Lau dira sa Binalbagan. Kay Manang Becky Lau. Kay Kumari Jan Silao, Kumparing Delberto Adlan, Tuto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kay Kumparing Jekyll Jude, Ihado Aljan, kay Nini Lau dira, may gabigid. Pump Boy sa may shell sa Binarbagan, kapurok-urokid, mga empleyado, security guards sa Biscol Binarbagan, gapa-urok-urokid sila, no? Sa kay Rogelio Tuto Catalbas Jr., may gabigid, siya dira nga ti ayon sa Yakabataan, sa amon migos puno lunok na kapurok-urokid. Kumari ko Angel Oy, kumpare ko Stephen Oy, Ihado Koichi, kay Toto Samuel Uy, gapa urok-urokin sila ho sa Action Night Patrol program dira sa area sang Barangay Takuling. Nami ang ila sini nga pagpaurok-urok iti tugnaw, mabulubugnaw ang panahon. Hindayo ni Ferrer Bilaong and family dira sa Aning Pahanukoy, gapa urok-urok ito. Hindayo ni Ferrer Bilaong as always. Sa kay Marcela Hopson, mayo lang dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Ay, puerti. Puerti nga sining paurok-urok pamati diri sa inyo dira nga palatuntunan. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi siya ka paurok-urok pamati. Ay, puerti. Parami na sila. Munang mga avid listener sang Action Radio Bacolod. Ay, puerti. Action Night Patrol program magabalik. Pagbalik naton, balik ka report sa ato sini Patrol 1. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minister sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong WhatsApp. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Ti amo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna. Kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok na Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa to sa nga last kag final stress ang inyo siring nga palatuntunan. Balikan ta katapos sa report sa ato sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta na tipo nga aksyon balita ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Zel Minardo sa balikan report. Zel, please come back. Action Eric, nakumpiskar ang 102,000 pesos nga balor sa illegal nga drogas. 4 ka persona sa drug bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 Special Enforcement Team sa Purok Size Lito Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ang nagkaladakpan na Musanday Junel Cordero, 26 anyos, isa ka drug den maintainer, Danilo de la Cruz, 42 anyos, Mayo Saison, 36 anyos, kag Mary Jane Cordero, 45 anyos, lunsay ginakabi nga street level individual kag nagapuyo sa nasambit nga lugar. Na-recover sa mga suspect ang 8 ka sachets nga ginasuspetsuhan shabu, nagabuga sa 15 gramos kag may nga drug paraphernalia. Sunod sa PDEA RCIT ang mga suspect ang ipaidalom sa drug test kag ginapasakaan na sa kaso angod sa paglapas sa Republic Act 9165. Ang ini nga balita ginadulot ninyo sang Life Extension Vitamin D3. Ikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Gate Patrol 2 or Patrol 1. There you have it, kabugo sa kapagpangalagan sang Action Night Patrol Program. Lunes edisyon, liwat ini magabalik buwas. Martes, with Action na Jan Diaz. Ato sa lima patrol, yun ang report in action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Pasible, Zel Minardo, back to back sa to kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center Action Al Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower sa Malagay Talok, Syudad Sangpango, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Moon Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog magpakamuyo. Sa iyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio!